Sa balita sa hinampang, nagsakasang 16% ang prize money para sa Australian Open nga mangunang Grand Slam tournament subong nga tuig. Nagadanga tini sa $74.9 million o kung katumbas ang 4.4 billion pesos. Lapaw pa ini sa prize money sa Wimbledon sang 2025. Ang US Open sa nagdigad nga tuig may prize money nga $85 million o kung 5.4 billion pesos nga mong nagset sa Grand Slam record. Mag-umpisa sa Enero 18 ang Australian Open main draw kag magalawig tubtob Pebrero 1. Ang defending champion sa masaday Italian Jannik Sinner kag American nga si Madison Keys. Ang kada-kampiyon sa men's and women's singles ang magabaton sang $2.8 million o kung 166 million pesos. Samtang ang first round loser sa mga magkadala pa uli sang $100,761 o kung 5.98 million pesos. Lakip sa magahampang sa main draw, amo ang Pinay tennis star nga si Alex Ayala na nahatagan sang direct entry bangod rank number 53 ni sa Women's Tennis Association o kung WTA.